Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 5 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Biyernes kita subong, Mayo 28, 2021. Sa mga listeners ka mga viewers, like and follow sa Facebook page Sang Iloilo Newsline at masubscribe sa YouTube channel Sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo kung may mga balita or insidente. May mga issues ka mga balita nga aton natagan sa pagtamon sa subong nga gabi kag aton sipad-siparo na mga issues nga aton natipon paagi diri sa inyo man nga pagpamati kag pagtan-aw sa Iloilo Newsline. Palihog, padala ka mo sang greetings, comments kag reactions kay Amon Basahon. MCQ kita sa gihapon sa syudad sang Iloilo. Standby. Sa atong mga listeners kag mga viewers, unahon naton check ang sitwasyon sang panahon. Paagi sa aton nga Pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong nga linya si Mr. Charlie Dipra. Char, mayong gabi. Yes sir, maayong gabi, kagamay gabi man sa tanan nga listeners kag viewers ang Iloilo Newsline. Ari pinakauli nga lakat sa panahon karon nga adlaw Biyernes sa Mayo 28, 2021. Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa karon nagapekto sa Mindanao. Easterlies naman nagapekto sa Luzon kag Visayas. Pangusini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, magapangibabaw ang kung kaysa magalumon tungtod magalumon nga kalangitan, may mga isolated nga mga pag-ulan, pagpanghilat sa nag-uop, dala sining easterlies. May natugtod makasarangan niya hangin, magaling na bagat na nasidlangan, magadala sa makanay tugtod makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Ang tanda sa atong temperatura nasa 26 tugtod 32 degrees centigrado. Ang adlaw ng tunod alas 6:08 kay na sa hapon, magabotlak naman alas 5:26 buwas sa aga. Gabon na pinakaling lakat sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Dipra. Kay daw grabe gid ang ulan sa syudad, kuan lang niya, tupa-tupa lang jutay, pero dito sa 3rd District daw grabe gid ang ulan now. Yes sir, ang mga pag-ulan, kaina, mga isolated na mga pag-ulan, bangod sa thunderstorms man, medyo mamunog kag mabasko ang mga pag-ulan experience naton diri kay sa hapon. Hindi man na nadala sang LPA? Again sir? Hindi man dala sang LPA? Yes, ang sa karon ang mga pag-ulan hindi pa indala sa LPA. Meron ang LPA sa buwasang Philippine Area of Responsibility apang sa karon nasa 1,616 km east sa Mindanao, medyo malayo pa kag nasa buwa pa sa Philippine Area of Responsibility. So wala ni sang kahilabtanan gali sa nagapasulod nga LPA nga low pressure area. Agad sir? Silingko daw na isang kahilabtanan ng pag-ulan-ulan diri sa probinsya sang Iloilo kag sa syudad sang Iloilo nga LPA nga nagapadulong. Yes, ang ining LPA sir, padayon pa natin sa gihapon sa pag-monitor. Posible magkasulod ini sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo nga adlaw o kun Lunes nga adlaw o kun sa sunod nga semana. Mr. Charlie Dipra, sir, madamo nga salamat sa impormasyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Welcome sir, mayong gabi sa liwat. Iloilo Newsline Weather Update.
Sa aton nga mga headlines, Philippines isa sa mga pungsod nga makabaton sang libre nga Moderna kag AstraZeneca COVID-19 vaccines halin sa United States of America. Suno kay Philippine Ambassador to Washington, Jose Romualdez. Republic Act 11549 nga nagapanubo sang height requirements sa mga may plano nga magsulod sa uniform service permado na ni President Rodrigo Duterte. Height requirements sa lalaki 5 feet and 2 inches samtang sa babae 5 feet. Pwede makasulod sa PNP Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology kag Bureau of Corrections. Na sa may sa mga nagaplano da, pwede na. Ha? Why na kinanglan nga mga makuha pa mo waiver sa mga ninuno nyo to kung kulang height nyo. Kaya nga 5'2" sa lalaki sang una 5'4" ni siya. Sang una ang babae 5'2", subong 5 feet na lang. Pwede na kamo makasulod without waiver. Ay sang una, masig-masig pa kuha sang height na waiver mo. Kadto to wala pa perma sa mga ninuno nila. Nan, kay sang una mga gagmay mo, dako-dako lang sa mga inano bla. Di papirma pa na to. Subong daw okay na. Gin permahan na ni President Rodrigo Duterte. Sa pihak nga bahin liquor ban sa private kag public places sa probinsya sang Iloilo ipatuman na sugod subong adlaw tubtob Mayo 31. 3 ka tawo nga wala sang face mask, yung tiketan sang Nueva Valencia Police. Market vendors sa Buena Vista Guimaras wala nagsunod sa market code, ginkompiskar ang sang banwa ang 10 ka kilo nga ginabaligya niya nga isda. PCSO naghatag sang 3 ka milyones ka peso nga pundo para sa Provincial Hospital sang Antique. Samtang 20 anyos nga lalaki sa Kalinog naghikog. Drug bust operation sa Ahoy, Iloilo, subject arestado. Illegal fishing violator sa Ahoy kag Concepcion, Iloilo, dakop sang kapulisan. Duha ka dump truck gin-impound sang Barotac Nuevo kag Dueñas, pulis bangod sa illegal quarry. Nasala ang tumota. Samtang ika-4 nga adlaw birada si Mana sang IPPO dalayawon. Mayor Jerry Treñas nagkumpirmar nga gin-extend ang curfew kag liquor ban sa syudad sang Iloilo tubtob Hunyo 30. Samtang Mayor Treñas nagahingyo sa Interagency Task Force i-extend tubtob June 15 ang Modified Enhanced Community Quarantine. Mayaman kita sa COVID updates sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. Mga na-infect sa COVID-19 virus sa syudad sang Iloilo, masubra nga 1,000. Humalin Enero, tubtob May 28. Standby sa atong mga listeners, palihog lang padala kamo diri sang inyo nga mga mensahe. Like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Padala kamo diri sang inyo pa shoutout sang inyo nga komento. Kag live man kita sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Naka-standby na ang aton nga koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique. Philippine Charity Sweepstakes Office naghatag sang 3 ka milyon ka pesos nga pundo para sa Antique Provincial Hospital. Yare report upod kay Romeng Antonio.
Ming, please come in. Ginbaton kahapon ni Governor Rodora Cadyao ang checking nga nagabalor sa 3 milyon ka pesos alin sa Philippine Charity Sweepstakes Office bilang bulig sa Angel Salazar Memorial General Hospital o Provincial Hospital sa probinsya kang Antique. Sunod ay William Centuna o IC kang PCFO Antique. Ang 3 milyon ka pesos ang pagagamitan. Pwede pagagamitan ng provincial government para sa mga pasyente nga gina-admit na gina-admit sa Angel Salazar Memorial General Hospital at charity patients o kung mga pobre nga mga pasyente. Ini pwede magamit bilang bakal sang bulong, medical supplies, para sa ventilator support for para sa mga pasyente nga may acute nga mga blatian. Ini mahal nga mabulig partner dyan sa mga pasyente, mga kalabanan ko mga pasyente mandrogyan nga gina-admit, mga pobre, kag amudya ang target kang Philippine Charity Sweepstakes. Kung mayo lang ang paggamit, kag kung magtupa, ini nga makabulig sa mga pumuluyo, makapaganhagan dyan sa anda nga kagastuhanan sa kadyang nga mga tinion, especially sa dyang COVID pandemic o kung sa dyang tiyon kang pandemya partner dyan. Oh, so buta balon Ming, ang pundo nga 3 milyon ka pesos ihatag ini sa provincial government kag tapos ihatag iton over naman sa Angel Salazar Provincial Hospital. Correct. Ang provincial hospital, under ini sa provincial government, kung magpa-interview na ang tao or pasyente or pamilya sa pasyente sa hospital, may suwadang hospital, no? So kung bilong ini sila sa mga indigent, so hindi na sila makabakal bulong, hindi na sila makabakal medical supplies, why na sa irisita doktor, kundi inang kwarta dira, amo na lang na i-utilize para sa ila, kumbaga, ma-acquire nila niyang bulong, medical supplies, ventilator support, kag iban pa, ang mga galamiton, dole out na lang kay ara gada ang kwarta. Oh, why pa kamo da sa Malasakit Center? Partner? Piling ko why pa kamo dira, wala pa kamo sa Malasakit Center? Wala pa, partner. Okay, namin natane kay mga indigents blaming ang matabo na kung wala sila sa bakal bulong kadto sila sa Malasakit Center. Ipakita lang nila nga indigent sila nga permado sang punong barangay, no? Kag tapos kuha lang da sila bulong libre Ming. Kag kung ma-hospital sila, zero balance billing na sang matabo. Ang kuha ni partner dyan kay Manti sa hospital, may ara dira nga suwa ang hospital bla. May suwa dira yang hospital nga daw opisina nga dira ka magpa-interview kung qualified daw sa mga bulig sang gobyerno. So may interview ina dira. So kung qualified ka, may card ka ina nga may card ang hospital na tao sa imo nga red card. Ang red card ina nagapakita nga indigent ikaw kag entitled ikaw sa tanang nga bulig sang gobyerno bangod nga nabilong ikaw sa pobre. So kung may budget ng PCSO, so qualified ikaw gid sang libre nga bulong. May ara man pharmacy sulod sa hospital, kung may available nga bulong da, pwede ka gid sina makaabil wa ay ka sa baydan. Kuha ka lang sa pharmacy. Di mayad man namin nga mga amo na nga programa, ang importante magtupa nga magatupa na sa mga pumuluyo dira. Kag dira na lang bulungon nga mako mo nga kung mag-grabit i-transfer pa diri sa syudad sang Iloilo, pila ayhan ka kilometro bla ang trabilon, ti kung mayara na malang dira, amat-amat na nga gina-upgrade ang inyong hospital, mas manami naming. Amo gani kag ginakinanglan gid gani nga butaon man sa bulong ang pharmacy. Kay although nga may bulig do example ang PCSO,
kung waay man lang sang abilabunga sulod ang pharmacy sa sulod ospital, ngaya sang gobyerno, makuha man gyapon sang bulong sa buwa. So, ambay ko anong arrangement, waay tapak malo, kung may card na kaptan ang tao nga okay, accredited siya sang suwa sa sulod sa ospital, pwede siguro makabukuha na siya sila sang bulong sa pila ka mga butika nga accredited man sa ospital, basta ipinant lang sang PCSO. Kaya na-experience na kauna part na dyan na kunura available nga bulong sa sulod ospital, may contract kag may agreement ang social worker sa sulod ka hospital sa iba nga mabutika nga once accredited lang pasyente nga under sa ilab lang pag-interview, email, kung mapakuha lang sila, kung pwede lang sila kakuha kabulong sa pila ka butika, suwa lang mabayad o kung ng hospital mismo. So mas mayo namin at least mahaganaga ng ilang mga balayran? So ang ambal sa PCSO ang TK officer in charge na si William Centina, para yun na natin ang suporta sa PCSO. Mapakita natin na suporta sa PCSO kung may magtaya na partner. Hura man ti boling PCSO kung hura man ti nagataya. Raka man nagataya, bangad mo ti, raka man gusto mag-milyonaryo mong. Dahil ang diyang number of chance o kung game of chance, natin kung magtaya ka, pati parang na mag-milyonaryo ikaw, mga kabyananti, basta nakataya sa PCSO, may bulig man in return ang PCSO para sa mga hospitals. Ay mo niya, partner, ang report, alinod nga sa may probinsya ng Antique, kag ang nasur na bayin ka probinsya ng Antique, alin sa Bugasong, paagto sa sur, Bugasong, ang central rap ng Antique, ang Bugasong, paagto sa sur. Grabe kay inang uran, alin alas 2, hasta gid mag alas 5 daw ginabo. Apang alin naman sa Lawaan going north pa Aklan na side or portion wa ay iya sa uran nagatagiti ang init. Amo diyang report alin sa Caraya Province probinsya ng Antique, Roming Antonio naga-report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roming Antonio, live and direct sa probinsya sang Antique, aton nga correspondent. Ang Uma Ilonggo nagainganyo sa mga pumuloyo sa Visayas area nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod nga may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services, namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unang gate sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapatigahan ni Sir Manny Sanoy. More power Iloilo, bringing more to life. May ara nga power interruption dito sa lapas, no? Basi malabot taman karon ang taga more power. So, sa mga nagapangita sa preskang isda, gusto nyo magbakal, preskang isda, ara sa crossing patio sa Dueñas, Iloilo, pangitaan nyo dang mag-asawa nga si Nijima kag si Digol. No? Nami ka mga isda nila, barato na, preska pa, halin sa istansya. I-check naton ang report naman ni Danny Villases. Nagikan sa probinsya sa Guimaras. May kang tanan sini sa tatlo ka mga tawo nga sagad linagaw tula face mask kundi gintikitan sang mga pulis ang Nueva Valencia kag may atuman to yung market vendor balaan niya nagit nga mayara sila nga pagsulundan dira sa Banwa market code nagbaligya pa sang isda sa hindi designated area kinumpiskar tong iya nga mga napulo ka kilo nga isda. Yari ang report upod kay Danny Villases.
Dan, please come in. Yes, dyan, no? Medyo gagawin kita, 4x4 kita, no? Pero ba ang province of Guimaras, hindi niya, ang province of Guimaras, may nagkita-pasang sa ordinansa number 2020-04 sa section 7 ni nabutang dara ang mandatory wearing of face mask, no? Nakuha kita sa report from sa Banwa sang Ribo Valencia nga may tatlo dito ka mga pangtakop ang makitapo sang polis sa paunaman ni Police Major Jeffrey Ferrer kag kanyas ni nga mga tinao nga naglapas ng aksyon nga ini sa mga ordinansa. So may mga may mga multan sila dyan. Kag ang una ginakop amo si Jerry Ganancial Hidalanga, may legal ini nga panikon nga nag-drive siya sa motorsiklo nga wala isang face mask mga 4 takasang hapon sa tong May 25, no? So ang subject person gin-assuan sang citation ticket kag sa may notice in isang first offense. Sa mo magyapon nga tinakna, no, kag adlaw isa pa diri ang isuan man sa nga ticket sa mga pulis pagod man sang wala man pag-usal sa mo yang face mask. Isa diri mo si Raymond Magbanwa dumapit may legal man nga panigon kag samtang nag-drive man sa isang motorsiklo nga wala man nag-usal sang face mask mga 4 taktas nga hapon ito May 25 2021. So first offense man sa sigyapon. Isa pagid ang gintakop sa magkatapo sa pulis sa Valencia sa pangunaman sa Japon ni Police Major Jeffrey Ferrer ay lasini nga Cebu Police, no. Pangatlo amo si Potsolo Nava Lacrosse may legal man nga puligon nga samtang nagalakat kinisa sa dalan wala man nag-usar sang face mask. So first offense niya po, no. So sa batian sa ato ko sini nga ang iyas nga multa sa nga 500 pala ang ilang multa sa first offense kag 1,000 pesos sa second offense kag the rest na pudra ng mga kwadra sining multa tungkol sa paglapas sining ordinansa ngayon isang na probinsya. Now, makatugit iya sa Banwa sa benefista sa Japon na padayon ng pag-implementar sa sining Banwa ining pag-viola sa market code 37.7 sa diin ang nagtapo sa kilad o ang timining himo sa kita sa pag-apprehend o kung sa pag-confiscar sa mga ginabaligya sa mga ista sa sagwa ini sang gin-designar nga merkado nga assign dito sa Barangay Maclean sa sining Banwa. So sa report sa nabaton nga pasiman sa nagpa-blaster man amo si ang grupo ni Paul Gamilong forman sa kay Joseph Gaviño mga katapol sa sentilat nagkasigayon sa pag-piskar sa mga napulo ka kilo na mga assorted nga adusi, no, hindi lang pulo o dusi. Tatalan, no, ka kilo sang isda nga ilas ni ka nga piskar. Ikadra sa may cruising akong sa iyon may baniyas ng Maclean ang mga pagtikma sa mga isda. So, ang isda inigin dahil ito sa may barangay San Isidro sa BGNP. Nagusto may kahatag ito sa Latungdan man, ang institution sa aton nga gobyerno. Now, by the way, dyan, kung yung mutum naman sa ligat ng mga sinima na ato na interview si FM member sa Benevista. Ato na rin nyo siya sa Marina na pwede nga madungan sa number sa mga motorsiklo gakarga sa signal nga mga motor bangka na nagagayi from Benevista Wharf going to Parula, vice versa para maibisa ginapangabay sa mga
pambot operators o wala atong matigayon no? Pag wala ka tigabalo kung anong rason pero wala matigayon. Pero sang starting 25 sa naman yung bulan sang Mayo, so sa kay member Art Cartel Jr. mayara na isa ka motor bangka. Pariyo man na sa mga mag-odab lang ng moderno nga mga motor bangka o motor boat no? Nga nagabiyahe subong. Ay niya medyo ako sa gawa kag ang ilasi ang ginapangkargaman luwas sa pasahero pwede na mga kargos lakip na ay ning motorsiklo. So kung naligad iyang tagwalo lang ka pambot ang kasakay sa motorboat ini wala ini tubtub lang no sa sobra na kag wala mabutang kung pilagid ang ay kung pilagid kabilog pero mas madamo ang karga sini sunod sa SB Cartel posible masobra 20 ka mga motorsiklo ang makarga sini nga motorboat nga ini start na sa 25 kasi nga bulan kag sa nagabiyahe na parola Benavista War vice versa. Naman naman pa masobra sa 8 kabilog nga motorsiklo nga makarga sa to sa pambot na nga daan nga pambot hindi na magkarga pa ang pambot operator. So ginimo sa mga nagapanahiya sa mga motorsiklo linabi sa may parola war ito sila nagkakarga sila sa motorsiklo iya Maya Ordan di malibot kung nag-request to si SB member Cartel kung man natin sa Brigista going to parola ito mas sila magkasakay sa magpasakay sa motorsiklo sa Banwasang Ordan. Kaya karon hindi ka na pa-Ordan then na mo iya sakay sa Santo Rosario Wharf to Parola, Iloilo, then vice versa dyan. No? Amo na, ako ang mga balita ka mga information. Pero itong organisa nga parte sa sound, ato magipamangkot ina kay Remember Cartel kag padala ini sa province sa uli ang panalugan sa conforce ni kung may dito pangagin maligwat ang yung organisa nga atong organisa mando abi sa mga tagya sa mga sound labi sagid kag sa once nagkakariar sa mga sound banya sa bayan sa Banwasang Guadalista regulate pero wala pa to ma-formalize kag sa kay Remember Cartel basta maybe by next week no the first week of June ma-formalize na to ma-finalize ang yung organisa. Ang mga balita from the province of Guimaras, Daniel Villases para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis live and direct sa Banwa Yes. o kon sa Guimaras Province. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala kamo diri sa mensahe kung mayara kamo nga ipa-shoutout, padala lang diri sa Iloilo Newsline. Like, share and follow, no? Sa Iloilo Newsline. Dugay-dugay ipabati ta sa inyo ang announcement ni Mayor Jerry Triñas. Gusto nyo mabakal sang itlog? Kadto kamo sa Agri Farm sa Barangay Balipagan Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May masla sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Agri Farm, piska kag barato. Ang Agri Farm ginapanigahan ng Day William kag Josie Lagban. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake, magkadto sa Siles Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangitaa ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saboruso katama. Inagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemi sa nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers. Now standby More Power Iloilo, bringing more to life. Ang Uma Ilonggo bastante nga pagkaon
agrikultura nga madinalagon. Kaya Tony Hansel de Dolo mayong gabi, kay ng Art Calsas, diraman kay Preroy Sihar, mayong gabi sa inyong tanan. Ipabati ta sa inyo ang tingog ni Mayor Jerry Triñas. May kang tanan ini sa pag-extend sang curfew kag liquor ban. Magluwas sina, nag-apilar naman si Mayor Jerry Triñas nga kung mahimo i-extend ang MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine sa siyudad sang Iloilo. Halin June 1 to June 15. Yari si Mayor Jerry Triñas ang aton siya mapakigangutan with regards sini sa plano nga i-extend ang curfew, ang liquor ban, kag MECQ. Request ako sa extension kay do kadamo kidla kaso. So pangayo kita na extend ni ang MECQ para makontrol ta na ang search na kinatupang naton. Pero so far why pass ang feedback ang IETF? Doon naman daw kasi karon dugay-dugay or pasipot. Alam mo dito na check sa mga hospital. Ano gani naglabot na sa 125 ang waiting list, no? Masunod sa hospital. So, samtang laulat ka sang IATF nga desisyon, kung aprobahan nila ang ginapropose ni mong extension sang MECQ, ang liquor ban niya kag curfew extended na Mayor until June 30? Extend na hanggang June 30, hasta pa man May 31. So, direct Italia ang gahulat-ulat kita sang MECQ kung aprobahan nila o kung hindi. Well, nakita na yan kahit hindi na yan under sa aton jurisdiction. Granting kung aprobahan nila Mayor nga ipaidalom sa MECQ, pila kaadlaw ang ginapangayong mo, Mayor? 15 days man lang gani, no? Kaya kita natin do sang isa, no? So from June 1 to June 15? Oo, yan. How about ang mga non-essentials sa from June 1 to June 15? Still close sa Japan? Ano to? Siling ko ang mga non-essentials, Mayor, from June 1 to June 15, still sirado sa Japan? Masiralan sana ngayon kadang windasutan. Doon di sana patigurukan. So essentials lang din sa Japan ang abierto? Essentials lang. Mga pila sa subong as of this time, mga pila na ang infect sa COVID sa subong adlaw, Mayor? 115 or 116, no? And then total na daw lusog na 1,000 ang active cases. Kapon mga 90 plus lang kita, subong 100 plus na? 115. Grabe kalabanan, Mayor, nga na-infect sa diinggid. Ano? Kalabanan nga na-infect sa diinggid, mga local in transmission tanan? Local transmission yung kalabanan. Sa mga nag-aubra, Ang gaubra, tapos paglabot ang gaubra sa ila panimalay, man ang panimalay. So, good na tayo. Do may tatlo ka mga hospital na-infect na ang tatlo ka mga hospital. Doon sa private hospital si Mayor? Sa private hospital. So ano ang matabuin na sa ila? Ang estudyante na kinanlan ang mga hospital sa
42 ka nursing aid. Ang safety daw, pwede man kami magbutang sa ilang. Oo. 2 ka bulan. Oo. Pwede ka na ito na 2 lang yung bulan siguro nga saka. Dengan lang man sila dose ka mga utility workers, no? Oo. Kita kabutang sa dose nila kaya utility workers. So 42 plus 12, 54. Oo. Ang kinanami galing mga 135 nurses. Oo. So, kapag-donate man ko sa province at sa OCD, ang OCD nga pangitakman to nurses, boss may meeting naman kami, basta pa lang pangitaan man upod sa probinsya. Mayor, kung mayara ka pang ipalabot sa aton nga mga pumuluyo sa Dansang Iloilo. Go ahead na, Mayor Trinas. Ako lang tayo, tuman ko din lang madamo bila itong kaso. No? Hindi ka kabalo kung hindi ng mga positive kasi katamo man na symptomatic. Let us always avoid mass gathering. Thank you. Mayor, thank you so much. Salamat din dyan. Pasensya lang kayo na daw sa COVID. Salamat din. Sige, Mayor. Thank you again. Sige. Si Mio Jerry Trinas. So mo tong confirmation, ang liquor ban, hasta ang curfew, hasta na June 30. Ang ginahulat-hulat niya kung aprobahan sang Interagency Task Force ang iyang request nga i-extend ang MECQ from June 1 to June 15. Di madamo nagambal niya, gutom naman eh. Kaya nga, sirado ang mga non-essentials, mga baligyanda, ang mga essentials o mga pagkaon, amo lang gidyang aberto. Di kung naberto ka man, pilak-bilog imo da nga customer. Kay hindi man pwede makabiyahe kung hindi essentials ang imo nga lakat. No? Ang imo nga kadtuan, ang imo nga rason da sa border checkpoint. Sigano pabalikon ka man. Di madamo na wadaan naman sa trabaho. Ang mayo lang niya, ang ibanda nga wala ga trabaho, katapusan ga tinamad sila pa ang nagapinadungol. No? Gapadungol sa pagasuksok sang face mask, sang physical distancing. Kung may mo tani kooperar man kamo, kay madamo nasubungo ang mga trabahante wad-an trabaho kag kung tagtaganay sila paning maulihi. Ay nga, ginapalabi pa to yung iba niya nga amo gani ang nagapinadungol pa. Iuya-uya lang kita. Ha? Huya-uya lang. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kag, more power Iloilo. Bringing more to life. S Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hambak kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Palihog contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Load Lift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyong nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa.
Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Masakit ba lang inyong sapat? Consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handang magbaton sa mga client nga nagsagot sa mga ido kagiban pa nga sapat. May klinik si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalo ni sigla kay Doc Ronnie Galia. May siya sang Facebook page, RG Veterinary Services. Sa mga punong barangay sa syudad, mga pulis no, nga nagapamati. Kaina may ara nga service ang warrant of arrest sa Providence, Barangay Balabag, Pavia. So i-check nato ni karon base malabutan ta si Lieutenant Colonel Jojo Tabalok kayo po diya ang taga CIDG, Criminal Investigation and Detection Group. So tingwan ta na karon no kung malabutan ta nga ma-check ta ina. Kag dira man sa mga vendors, sa mga porter, sa Ceres Terminal, sa ilang mga officials, no? Sa Balyacar Transit Incorporated, ilabi na kay branch manager, kay deputy, sa admin na head, kay Sir Joseph Oiko, kag sa mga dispatchers, sa supervisor, sa operation officer, mayong gabi sa inyong nga tanan. Sa mga blue guards sa Ceres Terminal, mayong gabi. Sa mga taxi driver, ilabi na kay Pre Raul Gordobe, kag sa iyang pamilya, no? Mayong gabi sa inyong nga tanan. So, ang iban nga nagpasugot nga lino ng atong program 8:30, so umpisahan tani sa June 1. Madamo nagambal nga okay, mas mayo gani kuno kay mas temprano. Okay, tiupdan nyo kami sa amon nga pagdala sa mga issues kun ara kamo mas manami kay nga para may reaction man kami nga mabaton. Kag sa Lunes, si partner Roming Antonio, may-ara siya nga programa dito sa Antique sa radyo natin. Tinguan ta nga ma-hook up no, ang iyang programa alas 8, top alas 9 sa aga. So pamati ka mo lihog lang, tanaw ka mo, kag pamati man ka mo sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kag tingwan ta nga makadugang sang program sa udto, no? From 11 to 1 p.m. Amat-amaton ta lang, no? Amat-amaton ta lang. So tingwan ta na kay madamo man ang nagambal nga dapat sa udto kuno may ara man. So amat-amaton ta lang, hindi ta ni magulpitan ng tanan. So kung waay ka mo, paano naton ni mahimo? Mabudlayan kami. Dapat ara ka mo, naga-question, nagapadala sa reaksyon, kag nagahatag man sang dugang nga mga informasyon kag balita diri sa Iloilo Newsline. Ang iniya nga programa sang Iloilo Newsline, amo ning program nga Iloilo Night Watch. Nan. So sa Iloilo Newsline, dire ninyo mabatian Iloilo Newsline. So sa udto may ara naman nga nakalinyada kag ang kay partner Roming puro karaya. Mabatian nyo na puro karaya. Amo na siling sang una nga mother tongue. Diri ko mapuslan ta mother tongue. So may ara pa iban nga sponsors naton, more power. Iloilo bringing more to life.
CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Mahapos istoryahon si Cheryl Luzando Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. 48 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang tingog sang provincial director sang Iloilo. May kang tanan sa ginpagwa nga executive order number 174 ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Ti ang iban nagahambal niya ti kung nagainom kaya sa imo sulod balay, di basta nga wala ka lang sang upod, wala ka da sang kamarada, way man na iya siguro problema. Ha? Ang problema lang daya kung damo ka mo da, gay ninom, way isang physical distancing, ang laton-laton kung baga bala. Yari si Lieutenant si Colonel Gilbert Guerrero, ang director sang Iloilo Police Provincial Office. Johnny, the executive order of the Governor Honorable Arthur Defensor Jr. I am referring to Executive Order 170, the banning of liquor starting 12:01 of May 28 until May 31. However, this will rely on the status of the province in terms of possibility, and it's up to the government kung ma-extend niya siya after May 31. Pinasilit mo na lain yung ating because we have seen that the reason accordingly why we have increased COVID cases in that includes drinking of alcoholic beverages both in private and public. The past liquor ban that we have done, wala magbaya ang probinsya sa Iloilo, but the restriction is limited. We allow the drinking of alcoholic beverages in the restricted places. Pwede ka makakala ng mga oras. However, ang bawal lang isang pag-inom sa anuman na nagabaligya o mga restaurant. But what differs this time, the Executive Order 174 of the government, is of course the prohibition of the alcoholic beverages both in the public and private places. Meaning, yan, sulit isang panimalay mo and lubos na ginabawalan. And we ask for the cooperation of that much more the barangay official how we are going to effectively implement this. Ang pulis naton sa mga kabanwanan magakandak sang house to house nga pag-check ini. It's very hard to say house to house. I think what is important this time is in their patrolling, we will see to it that this executive order will be implemented. I have dedicated orders to police to conduct checkpoint for the transport of alcoholic beverages. In the same manner, to do the visitation of all the in that area of responsibility, much more those who are involved in the selling of alcoholic beverages. In the same manner, Yanni, looking at how the palabot sa atong mga kabarangayan na ang atong gobernador na kapila sa kooperasyon sa tanan. Kaya additional conditions na
alcoholic beverages. Pero ang issue natin din siya is how we are going to stop the widespread coronavirus while the situation that there are local transmission in different municipalities or selected municipalities. According to Governor Toto Defensor, ang iyan nga deklarasyon o kung pagpagawa niya sang EO number 174, ginsynchronize niya sa syudad para man nga isa na lang no nga pagdeklarar singing liquor ban kag maganagan man ang pagsaka sang mga ma-infect sa COVID-19 na Canagorero, sir. Exactly, you're right, Danny. Ang katayan sa akin ng gobyerno to consider the location of the province in the city kasi tama ni kalapit para sa akin. And isa ka rason kung ginaamon siya ng aking gobernador is of course wala na siyang iba to protect our people much more than scope of alcoholic people. Bala mo, yani, even if before, na wala pa siyang liquor bans, the incidents that are taking place in the province is somewhat ang natutulis ng Pines. Kaya makilala na kung ang tao ang spirit even if may pandemic, mas malaki naman siguro may prohibition sa liquor ban. Ang isa pa kasi instead na baka sa ilim nun, makabulit niya siya baka nila na pagtaon na siya niya naman oras siya namin. But so far, why pa man sang reported abi dira sa IPPO nga may maara na nga mga violators? I think people is now popular with this kind of prohibition or banning. Kundi wala liwan how to prevent the positivity or the widespread coronavirus throughout the province. So until May 31, 11:59 na PM ang banning. Sinasabi mo kanina is also aligned with the instruction with the city border of the city Iloilo City that is until May 31. Now, kung mag-extend ang Iloilo City about the liquor ban, we would like to know later on kung what would be the pleasure of the governor. I think gusto na number lang gusto niya ni-align para magpatas lang. It's up again to the governor kung i-extend niya ang ating liquor ban. Oo. But so far, why pa man nabisa nga latest nga information halin kay Governor Toto nga i-extend niya kay so far diri sa syudad ang plano ni Mayor i-extend until June 30 na ang liquor ban. So far, wala pa na makalabot sa akin. I think the governor is doing that, is doing any decision by having consultations with different local city and head of offices. We do understand the good governor decided the liquor ban yesterday after recommendations was made and union must be removed and approved by the council that there would be a liquor ban for the province. Ang gusto ko ang gawin siya yan is ang ating gobernador is always doing the consultation before doing any executive order as such para kahit pa paano ang ating decision tama. Sa probinsya sang Iloilo, may ara nga mga barangay officials nga na daw ay ga-cooperar kay tinabalan nato nga daw may latest nga declaration ng presidente sa President Rodrigo Duterte nga kung wala nag-implementar sang sini nga mga health protocols ang punong barangay dakpon kag prisohon may ara dira sa probinsya. Yan yung diri sa aton daw nakita ng balance sa amin siya. I think everyone is doing their share and cooperation. Oo. So nagka-cooperate man sila why sang dapat pasakaan sang kaso nga dereliction of duty. So far, we don't have that incident. Yan, pero
ang kapulisan wala din kapili kung sino ang atong pag-final with evidence warrant. Okay. Sir, basi may dugang ka pa na informasyon pagi diri sa Iloilo Newsline? Isa na uli ang ginapalangkapan sa mga pumuluyo. The threat still is continuous sa nagpamati sa akong bibina from Iloilo province. Ang kooperasyon sa tanan is very important, lalong-lalo ito sa subong opinion. Although there are now vaccination throughout the province and even the other provinces, but not everyone has the vaccine. Kaya ang atong pagpando sa ilang, kung gusto natin mag-uwi sa mga bakaba, let us cooperate, do your share, let us live our individual discipline to start the coronavirus then. Oh, sir, madamo nga salamat. You're welcome. Again, mayong gabi, God bless you. Okay. Nabatian si IPPO Director, Yes. Police Colonel Gilbert Guerrero. So, amo tong iya panugyan, di ka mo sa agad pasaway. Kung mayara man nga likorban, subong, kainas ang kagahon nagsugod, hasta sa Mayo 31, para inis sa tanan, hindi lang para kay gobernador, hindi lang para kay Colonel Guerrero, o kung sa isa katawo. So, kooperar ka mo. Mayong gabi kay Feli Estember. Good evening, Iloilo. Hello, Tiyay, gabi. mayong gabi. O, kumusta na kamo da? No, Happy sa listening and watching. kay nung Art Calsas, God bless us. Mayong gabi nong. Kay Dr. Calsas da, mayong gabi. Diraman sa Israel, sa atong koneksyon, mayong gabi. Kag diraman sa kay Gingging Kanto Sotariduna, kay Sir Nards, sa Washington State, mayong gabi sa inyong atanan. Kay Kapitan Gregorius, mayong gabi. Kag sa iban pa nga mga punong barangay nga nagapamati, salamat gid sa pagmonitor kag pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. I-check naman naton ang report sang aton koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. By the way, more power Iloilo, bringing more to life. Kag Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga dinalagon. Kay General Manager Manda Laurente sang Gimelco, mayong gabi. I-check tang report sang atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Yaren report upod kay Ruel Arbael. Well, please come in. Maayad-ayad kang gabi, Sir Johnny, kag subong man inday Trexie, no? Kag siyempre no, sa aton nga mga listeners and viewers nga nagatutok sa aton permi diri sa Iloilo Newsline. Yari na ang aton sining nga mga balita, no, nga madulong nagikan diri sa probinsya sang Iloilo nga nagkahalanabo sa subong adlaw. Isa naman ka masubong nga balita, Sir Johnny, no, nga tungod dira sa banwasang Kalinog, may 20 anyos naman nga lalaki, no, nga naghikog, no, nagutod sang iya sining ulam nga kabuhi. Ini siya residente sang barangay Uwak, Kalinog, Iloilo, Sir Johnny, no. Tawgon na nato ini siya sa kay alias Toto, nga kung sa di na sa panini siya sang iya sining himata nga nagakabit na sa Madrid di Cacao, no, nga kahoy, no, kahapon sang aga dira sa iya nga dira sa nasambit nga barangay, Sir Johnny. Nga kung sa diin sa dugang nga investigasyon sang Kalinog PNP, ang ini si alias Toto ang nagasuprir sang nervous breakdown. Kag mabuot man ni siya bata tani, Sir Johnny, apang nakibot sila, no, ang ilang mga himata nga nagkomiter ini sang suicide. Kag wala man ini sa na-mention, no, antes siya nga paghikog, wala man sa na-mention sa iya sining nga pamilya kung baga anong iya sining nga problema, no. Kag nasapuan na gid lamang ini siya nga naga kabit sa sang ano sang o kung nagakabit dira sa kahoy nga Madrid di Cacao kahapon, no, nga nasapuan sang iya sining nga himata. Sa piya ka bayan, Sir Johnny, no,
illegal fishing no, duwa naman ka apat tanan ka mga persona o kun walo no, ka persona ang nakaladakpan sa illegal fishing dira sa banwasang Ahoy kag Concepcion. Usan din apat sa persona na dakpan dira sang Ahoy PNP nga illegal nga nagapangisda no dira sa kalalawran sang Ahoy gamit ining compressor no. Sa kumbaga kay ining compressor Sir Johnny, ginaano niya ning aton nga coral reefs ginakaras niya kumbaga kag kalaguba ang aton nga coral reefs kag pagkatapos ang ining apat ka persona Damage na. ang ila sini nga ginadala nga Coral reefs. motor bangka ang hindi pa lisensyado no, wala pa sinisang permit nagikan sa banwasang Ahoy. Kag sila ang nagapangista padra no sa kalalawran nga sakop sang Ahoy nga kumbaga marine sanctuary isa no or protected area sang Ahoy. So amo na no ini nga apat ka persona gindala sa estasyon no kag sang aton nga kapulisan kag check ang ila sila nga mga documents kung may mga documents bala sila kung may mga documents bala sila pero wala sila sang mapakita no kag wala gali permit ang ila nga motor bangka no kag illegal pang ila nga pamaagi sang pagpangista gamit ining compressor. So impounded no ang tanan nga fishing paraphernalia no sang sining apat ka persona kag hulaton pa nga maitso no, hulaton pa nga mabayaran nila ang mga penalidad, nagakaigo nga penalidad bago antes i-release ang ila sining motor bangka kag subong man sila no kay tuyo sang aton nga kapulisan nga pailanin ni sila sang kaso nga sa illegal fishing. Samtang dira sa banwa naman sang Concepcion no, apat man ka persona ang nadakop sang illegal nga pangisda no sa kalalawran nga sakop sang banwa sang Concepcion. Impounded man sang kapulisan ang ila sining mga fishing boat no kag mga fishing paraphernalia kag mga pakatubang ini sila sang penalidad no sa paglapas sa RA 8550 o kon RA 8550 ining illegal fishing Sir Johnny. Sa dugang naton nga balita no, duwa ka dump truck ang impounded no nga may karga nga illegal quarry materials nga gininpound sang Barotac Nuevo kag Dueñas PNP. Kung sa diyan ang isa ka dump truck ang gininpound no sang Barotac PNP nga ginamaniho ni Frinmel John Supresensya no ang iya sining delivery receipt tampered entry sang date na no sang iya nga delivery receipt kag nadakpan gid na intercept no sang aton sining kapulisan sang Barotac na intercept sang Barotac Nuevo PNP sa checkpoint no nga giniwat dira sa nasambit nga banwa. Samtang no isa pagid kada sa kangot nga balita no, impounded man sang Dueñas PNP isa man ka dump truck no nga ginamaniho ni J. Neil Cathedral nga kung sa diyan ang iya sining sa nag-overtime sa naglapaw sa oras ang iya sining pag-deliver sang iya sining quarry materials. So tabuan gid nga sa random checkpoints sang Dueñas PNP kung lagpas ng iya nga time na nag-overtime ini siya no, lagpas na alas 5 sang aga. So natigayon nga ma-impound no ang dump truck nga ginadala sang ni J. Neil Cathedral no dira sa banwasang Dueñas PNP o kung dira sa banwasang Dueñas no nga gina-impound sang aton sining Dueñas PNP. So nasambit nga mga dump truck no, impounded pa kag hulaton pa no nga makabayad sang nagakaigo nga penalidad ang mga tagiyantes ini pang-release ang ilang dump truck. Samtang no sa piyakang bayan Sir Johnny no, ang Ahoy PNP naman no, another accomplishment to ining nakadakop naman sila sang violator no sang sining RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ining pagduso sang illegal nga droga. Ako sa diyan ining suspitsado ang nakaagi na preso no sa the same lang kaso man ining pagduso man kang illegal nga droga kag paggamit sang illegal nga droga kag sa sini sa liwat no nadakpan na naman sa liwat
nga nagapaagi sa bypass no, nadakpan nining si Nixon Baterna no, kag nakuha gining anom ka sa sang ginapatian nga Shabu nga nagabalor masobra 8,000 pesos no kagapon no sa giniwat nga bypass operation sang Ahoy PNP. Kag preso na ining suspitsado sa custodial facility sang Ahoy PNP kag magapakatubang liwat no, kag sigurado nga mapreso na naman ini sa kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kon RA 9165. So sa ilo naman kita Sir Johnny no, sa aton naman nga pagapat paton ining birada si mana sang Iloilo Police Provincial Office kag madamo ing salamat gali no sa data no nga ginatag sang Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office nga provide gid sa aton sini nga pag-query kagina no sa comprehensive no o nga data no sa sining birada si mana nga ginahiwat subong sang Iloilo Police Provincial Office nga nagumpisa ini sa Lunes sang Lunes kag tubtub ini Nautod ang linya ni Rowella Arbael. Nautod. Nautod ang iyang linya. Noy? Sige. Hindi na ma-contact. Okay. So nautod ang Yes. ang signal ni Rowella Arbael ang atong koneksyon sa probinsya sa Iloilo. Hindi na ma-contact no, nautod ang iyang signal. Pasensya no, kay gadula-dula nga dan ang signal yaman. Why na nautod na basi maglubat man siya. Pasensya gid. 10 minutos na nakaligad sa alas 10. I-check naman nato ng update sa COVID. Update sa COVID kay diri sa syudad sang Iloilo, nagtimbuok masubray sa gato subong ang na-infect. Subong lang gid nga adlaw. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 8,748. New recoveries 3,017. New deaths 3,017. New deaths 187. Total active cases 53,770. Total recoveries 1,134,818. Total deaths 20,566. Western Visayas sources wbmc.uh.gov.ph. New recoveries 334. Total recoveries 37,783. New deaths 2. Total deaths 1,103. Total active cases 6,592. Total cases 45,494. Local cases Acan 44, Antique 39, Capiz 48, Guimaras 11, Iloilo 106, Negros Occidental 68, Bacolod City 83, Iloilo City 115. Worldwide sources worldmatters.info/coronavirus. Total coronavirus cases 169,740,962. Death 3,527,396. Recovered 151,480,203.
Iloilo Newsline COVID Update. Ito, Orly Cabalfin, mayang gabi. Kay Jan Mayang gabi Jan. kay Sir, kay Orly Cabalfin. Diraman kay Kinoy Aligain, kay Engineer. Mayang gabi kay Mama Gladys Aligain. Mayang gabi sa inyo. Sa mga taga WVCST, ISAT University, taga University of Iloilo. Mayong gabi sa inyong tanan. Kay Jan Jan, kay Toto Child, okay ka lang da, nakapaniben ka na? Sa tanan-tanan nga taxi drivers mayong gabi, salamat gid sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Sa mga manunodlo nga nagpulaw-pulaw ay hindi kita sa gyapon face to face. Online kita sa gihapon. Nami tani no ang mga eskwelahan kay online man way maggagamit facility tani way ng miscellaneous no. Di ba? Way man ginagamit inyo miscellaneous. Ang ginagamit sa kabataan dira man niya si Ilabalay. Ang ginagamit. Nubuin nyo man. Ang ginagamit nga electricity sa amon man. Oo. So mga panubuin nyo man. Sa tanan-tanan nga mga listeners, ay hindi ka mo magkalipat Monday, Wednesday, may ara nga sundalo ng buhay ko. Monday, Wednesday, Thursday, Friday, may ara kapi kad balita sa probinsya. Samtang Monday to Friday, may ara man nga Asperhead balita sa hapon. Alas 5 na. Kag ronda probinsya wain paktangaling may ara alas 3, may ara alas 4. No? Iyan ka probinsya sa ayaka IPPO. So pamatiin nyo da mga balita. Kag dugangan ta naman ini sa Lunes. Ano to gani ang sa Lunes Noy, Leo ko be ang ako nga cellphone. Leo ko. Kay ang programa masulod. Inaray aja sabat sa likod kang mga issue. Yan. 8 to 9 na. No, 8 to 9. Iyan na ni partner Romeng Antonio. Takol sa mga balita, informasyon sa probinsya kang Antique, kag diri sa Iloilo. Thank you kita sa taga-provincial capital. Kay Sir Nerio Lohan, kay Erle, kay partner Ray Cabarles, kay Joel Tormon. Maayong gabi da sa inyo. Maayo lang ang pagpamati. Kay Jane Haliko Baryon, salamat man sa pagmonitor. Kay Julian Nopueto Bagat, tatawag lang di kung may ara da match o context. May ara da nga balita nga makuha ka. Kay Raman kay Edie Moriera sa Canada. Kay Nimia Marquillero sa South Korea. Thank you so much. Sa pamilya Salis sa Amerika. Sama kay Totong kay Nonoy Benito sa UK. Sa taga Gimaras nun. Sa taga Hordan Gimaras kami. Sa taga na Vimar nga naga-monitor. Mayong gabi. Kay Sir Boy Sikinya, kay Ma'am Cassie Sikinya, thank you so much. Sa mga miyembro sa media nga naga-monitor diri sa Iloilo Newsline, kumusta na kamutanan? Okay lang kamo? Halong-halong gid kamo ha? Hindi magatag kamo sang kumpiyansa. So wala na kita santinion sa aton nga pagpangalagad. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Pate Camacho Diaz. Kapod man kay Sweet Don Gamarcha Diaz, ako naman si Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat
Upod man sa atong nga technical partners. Kay Toto Boy Jeepna, kay Nonoy MJ. Thank you so much sa pamilya Bautista Guinness, sa pamilya Cordova, Cabalunga, pamilya La Pascua, Prado. Mayong gabi sa inyong atanan. Pamilya Talavera kag Abilia. Sa liwat, madamo nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas!